padayon ang ginapasangkad nga preparasyon sang Iloilo City para sa patigayonon nga 49th High-Level Task Force in ASEAN Economic Integration sa Pebrero 25 tubtob 27 subong nga tuig 2026. Sa interview sang Bomb Radio kay Mayor Raisa Treñas, iya ginpayag nga nagdeploy na sang dugang nga augmentation ang kapulisan agud masiguro ang seguridad sang mga delegado kag mga bisita sa syudad. Nagpatigayon naman sang ocular visit sa mga venues sang patigayunan nga sang aktibidad. Kaupod ang regional agency kahapon nga adlaw. Suro pa sa alkalde, dako nga bugal ini para sa syudad sang Iloilo. Bangod ginapakita sini nga handa na ang syudad sa pag-host sang mga kaangay sini nga international events. Bilang chairman sang Economic Development Committee sang Regional Development Council 6, ginpayag ni Treñas nga dako ini nga oportunidad para sa Western Visayas agud nga ma-highlight ang mga nagkalain-lain nga industriya sa rehiyon. Pagid sa ASEAN meeting, mahimo ma-promote ang local products pareho sang handicrafts sa mga pungsod nga kabahin sang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN. Dugang paniya ang pagabaton sang Iloilo City sang ASEAN Clean Tourist City Award nagahatag sang dako nga impact sa imahe sang syudad bilang isa ka high urbanized city nga ginakilala sa Katinlo City kag maayo nga pagdumala sa syudad. Naibaluan man nga ang Iloilo City ginpasidunggan bilang UNESCO Creative City of Gastronomy nga amo ang labing una kag isahanon nga syudad sa bug-os nga Pilipinas nga nakabaton sang kaangay nga pasidungog. Nagapakita man ini sang mabakod nga reputasyon sang syudad kung paghahambalan ang culinary excellence sa pungsod. Dako kini nga rason kag impact mo ang aton nga syudad. It means nga ang syudad naton is one of those na tinarecognized. Galan mo ang aton man nga syudad sa tanan nga probinsya kag syudad kag munisipyo diri sa Pilipinas. Ang Iloilo City pa lang ang the first and only UNESCO Creative City of Gastronomy. Na iya ang distinction bilog na iya nga kalibutan, no, and sa Pilipinas Iloilo pa lang ang nahatagan. Dako gid nga dungog man na saton nga mapabugal naton din aton nga pagkaon. Pambako dako gid nga bulig nga na upgrade na kag na rehabilitate na tanan nga market kay may mga bagsakan na ang mga utan naton di kag